Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upos sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Today is Thursday, mga kaaksyon. Today is Salamat mga kaaksyon. Today is Thursday, September 15, 2022. Webis kita nga presentation sa ating palatuntunan ng Action Reports Afternoon Edition. Radio. Today mga kaaksyon, internationally ginasaulog naman ang ginatawag natin nga National Engineers Day. Adlaw ini sa mga engineers mga kaaksyon na binadikto naman sa Pungsod, India. Kung sa riin ining adlaw ang bilang pagpanumdom sa kontribusyon naman sa mga engineers sa bilog nga kalibutan. Labi na mga kaaksyon ng mga civil engineers. Ang role model diri nga ginakilala mga kaaksyon amo si Sir M. Visvesvaraya. Of course kung magtuon ka sa ginatawag nato nga projection, engineering, drafting mga kaaksyon, bantog ining si Mr. M. Visvesvaraya mga kaaksyon. Kasi in 1968, ang gobyerno sang India ang nagdesider ng obserbaran ng ginatawag nato nga National Engineers Day sang Setyembre 15. Base mga kaaksyon sa pila ka mga report, ang India ang maikaduha sa pinakamadamo nga mga engineers sa bilogman nga kalibutan. Radio. Wala labot sila mga kaaksyon ang Pungsod India man ang ginakabig bilang country of engineers. Lord silingon ining adlaw para sa tanan nga mga engineers sa bilog man nga kalibutan. Pero at good aton man nga mahibaluan, sino ba lang ginatawag naton nga si Sir Moksgagundam Visvesvaraya sa mga kaaksyon ang ginbunag sang Setyembre 15, 1861 sa Karnataka. Sang uli ini siya nag-eskwela sa University of Madras sa kurso nga Bachelor of Arts. Sang uli mga kaaksyon, siya ang nagkuha sang kurso kag diploma sa Civil Engineering sa College of Science in Pune. Ang sini mga kaaksyon ang creation sa block system ang gin-attribute man kay Sir MV. Siya man mga kaaksyon na nag-patent kaya nag-install sa irrigation system sa mga floodgates kag reservoir. Malapit mga kaaksyon sa mga damong mga lugar dito man sa Pungsod, India. Agod mas mapadamo pagid ang water supply level kag storage. Salawat, happy National Engineers Day or International Engineers Day sa tanan nga mga engineers sa bilog nga kalibutan. Aksyon John Diaz. Balita na patas.
Mayang hapon na kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz, mga ka-aksyon, 101 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 108 days naman antes ang tuig 2023. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Dili kita sa aton mga pangulong dinalaan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano bala ang mga bulubalita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa banwasang Don Salvador Benedicto, may isa ka persona magkaaksyon nga pilason. Matapos narutangan sa bahay naman sa Puro Kulasi, Barangay Comalisques. Sa banwasang Don Salvador Benedicto, pasado las 9, ang takna kapon sang aga. Kung sa rin ang biktima magkaaksyon, isa ka 36 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Rolly Sultan. Samtang ang suspect naman ang ginkilala kay Jovert Bernabe. Ato na interview mga ka-aksyon ang Deputy Chief of Police sang Don Salvador Benedicto nga si Police Lieutenant Canto. Kagsunod sa iyang ini nga kaso man under investigation sa gihapon. Agad ila mapatod kung gidman ang matuod nga natabo. Agad base sa report mga ka-aksyon, ining biktima nga suspetsado nagasundanay ang ila ginasakyan nga motorsiklo. Naglabay ni sila sa isa ka isolated o concreted nga lugar. Kung sa rindig tuman mga ka-aksyon, nagluntad ang iniman nga pagpangluthang. Ang balda ni Kanto ang ina nabatian nga version ang sabahin pagidamang sang biktima nga karon pa dayon nga ginabulong sa ospital. Apang Luyag Manila may boroan kon tani kuno naman ang bahin sang suspetsado. Ang problema, ang suspect nga ginatudlo sa sining nga krimen nakapalagyo. Sa ato naman yung headline number 2. Nagpagwa mga ka-aksyon sa update ang Department of Social Welfare and Development ng DSWD. Kagila diri mga ka-aksyon giginpayag nga wala na sang patigayunon o kung wala sang patigayunon nga payout para sa educational assistance sa masunod nga duha ka semana. Ang reaksyon sa publiko do hindi magkaramo. Nagod mga ka-aksyon ila diring hambal na nagpatigayon kamo programa ang inyong hambal para sa tanan nga mga estudyante. Agod tanan nga estudyante makabenepisyo, agod nga mapakita nga wala blasang pinilian katapusan. Wala pa ganin naglabot sa tabtaban, way nagilipundong nga nabilin. Sa ginpagwa mga ka-aksyon nga advisory sa Department of Social Welfare and Development Field Office 6, ilagin pa nga wala nasang paghihiwaton nga payout para sa educational assistance sa masunod nga duha ka Sabado sa Setyembre 17 kag Setyembre 24. Ang rason, naubos na ang pondo nga gindagdag sang DSWD Central Office. Idris Bacolod, do mga 2,000 pa lang kuno natagtagan, pero nationwide do 1.2 million ang nag-apply. Ang napanagtagan lang 400,000 ka mga estudyante. Tiba ni mga estudyante nga nagpulaw bugtaw sa pila at yan mo ginapagsiling nga thank you and goodbye. Pero may angot sila mga ka-aksyon diri naman sa may banwasang Pulupandan. Mayo maning programa kay mismo ang alkalde dira sa banwasang Pulupandan ang nagpost sa iya mismo nga official Facebook page mga ka-aksyon. Ano ning balita ni? This is regarding mga ka-aksyon sa iya naman nga pagtanyag sang educational assistance nga programa para sa mga kwalipikado nga college students sang ila mismo nga banwa. Amo ning matudtuod natob lang nga pagsiling sana all. Manggod mga ka-aksyon sa advisory nga ginpagwa ni Mayor Miguel Peña para sa College Educational Assistance Program, ang mga eligible magsining ka eligible ti amo ning kwalipikado gid nga maka-apply sa sining nga programa mga ka-aksyon ang may tinutuyo nga mabuligan ang kinahanglanon ilabi na pinansal nga kinahanglanon sa mga estudyante sa kolehiyo nga gikan sa mga low income
family. Kalakip ng ilang school expenses bago din depende man magkaakson sa ilang ikasaranga. Tiambal rin ni Mayor Miguel Peña ang iya ko nga 1 milyon ka pesos nga monthly salary bilang alkalde sang Banwasang Pulupandan ang ihatag nga pondo sa Educational Assistance Program agud nga makomodar ang mga estudyante nga base diri makakson ang application maging first come first serve basis. Radyo. Pero may mga guidelines din nga dapat sundon. Gusto nyo kayo dugay-dugay kaya ito nila liwat nga balikan. Radyo. Balik na naman gikan sa Bacolod City Government Center, Memorandum of Understanding para sa consultancy agreement sang tatlo ka mga opisyales ng gobyerno probinsyal. Liwat nga ikasumiter ni Mayor Albi Benitez sa sangguniang panglungsod. Radyo. Ari kontrobersyal man ang consultancy agreement. Kaya makuha na lang gid ka consultant, inablang may obra pa sa iba naman ng mga government offices. Ang punto man lang di, talikon consultant, why not kuha consultant nga wala sang obra para matutukan niya gid ang consultancy yung responsibility. Unless otherwise, you could also say nga 100% performing na gito sa piyak niya nga trabaho. But it could cause also conflict in terms of the work capacity and the responsibilities ang sini. Kumamba ka nga, hindi niya kay makasave ta direct kiti pro bono mo. When you say pro bono, wala sang bayad, wala sang sweldo. But more than that, we're not looking after pro bono. Okay, if you can only afford to pay a salary naman of a consultant, why not coconut, di ba? Importante man lang you can serve better and you can perform well sa imong responsibilidad nga ginatag sa imo. So man na siguro magkaakson nga isa subong ni kay ginaistoryahan man labi na sang madamo nga mga individual diri sa Dakbanon sang Bacolod because kaya consultant dira sa may LGU diri sa Bacolod may obra man niya dito sa provincial capital. Sa mga balita man national, Senado nagkumpisa na sa pag-imbestigar sa insidente sang kidnapping kag abduction sa pungsod Pilipinas. Kag Vice President Sara Duterte ginpayag sang Philippine Air Force are otorisado nga mag-usar sang presidential chopper. Pero ang hambal na kaligad sang iyang spokesperson, wala na yung gagamit si VP Sara kay sa Manila na sila star. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Radyo. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na Webes kita Setyembre 15, 2022. Subong hapon liwat na makita. Magdulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mabalita ang natipon sa ato mga Action Unit Reporters. Ato na Action Correspondents handang-handa na nga magplastar sang ilang nga mga balita. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz, tub-tub kita. Lasay subong nga gabi diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Malipayon ang kalabanan sa aton. Bangod today is Mother's Day and today is Sweldo Day. Sana Nagulo malipayon giniguro si Dr. Marisa Pitali. Kaya di pa komentar di sa malipayon ang kalabanan. Bangod today is the happy day and we are all enjoying the day. Hopefully may bilin pa man today. Si Action Henry, ganito ka namin sang Ismalia Subongo. Malipayon guro ni kido ganar-ganar ginigurong iyang live selling. At this time, Action, hindi na kita magayang pasang panahon. Ilabalo nato ng pinakalang sitwasyon sa malibot sa salad sa Bacolod. Ito po naman natin nga Patrol 1 Bravado Patrol with Action Zil Binardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil, mayang hapon. Action dyan, nawala nun nga hapon. Good afternoon. Te, why kita da? Uy, kita na. Ara, Nagagasmile sa Sir Henry, kaya greet ko sa Happy Father's Day. Wow! Kamalok ka gadiritso na. Sabay man, likewise. Likewise. Gadiritso na ya. Kaya basta si Action Hen niya may kaladtuan. Ano nang na? Sinang Lori, ano na yung bahala ya? Gani. Mayon ang live sending. May live selling nga na. Mine, ano? Mine ano? Sentence number 1.
Wow, dosulado mo gid ha. Marunong ka man sa mga mine ha. Uy, kaya mo na brato sa una mo. Wow, may experience ka galing. Sana all. Kabayo, kaya galing. Gani. Anyway, congratulations sa Bacolod City Police Office. Kadamo gid sang award nila subong. Aton ni, ganda mapapanyapon to sa Gani, do bati-bati ko gani kuno basi mapapanyapon ni. Ano tama? Ha? Dogagawa na pa sa question na katapusan, sure na ang panyapon sa Lunes. Sana all. Anyway, congratulations sa tanan nga mga kapulisan. No, sa Bacolod City, ang Negros is actually the best provincial police office. City Guro to BCPO man. Pero kay nagin award dani. Congratulations sa tanan nga kapulisan. Hardworking men in uniform sa Bacolod City kag Negros, no? Yes, correct yung action dyan, no? Makita man sa ila sila nga mga accomplishments, no? Kapangalipay, kitang kalangitan sa ilang accomplishments mo. Oo nga man. Una niya guro kagina ulan, no? Kay ti na nagmala-mala na. Di ka mo Pero subungaw? Sa may downtown, halina pakadto ni sa may areas sa nga action dyan, kaya ginatanaw namon. Kung diin nga mga part sini ang nagaulan-ulan. Okay. Dito sa may downtown area, pag dali namon, bago lang ginagbuang ulan. Pero pag labot, dira sa may Araneta, na daw naghula-hula na mas una di agri ulan no, sa south nga parte going to saton sa may Bacolod panorte reaction dyan. Okay. Pero dito sa Puntao sa may traffic light ayon grabe ang bunok sang ulan pero diri ayon sa mo na nagapulo pa na lithe pa lang dito ga gabunok ng ulan pero subong ganing nga hapon action dyan amo ni oras na hindi pag kagrabe ang traffic bala kagati mo kagina sa may Inoiches na temprano pa nagguluha sini ang mga estudyante, no? Depende, maniguro sa ilang mga schedule action dyan. Kaya tiya, subong hapon niya, daw normal ang lakat at sang trapiko sa akon nga pag-obserbara sinino. Kung wala naman sa traffic light, titi kalabanan ng mga makitaan mo nga damo-damo na kung aran na yun sa may traffic light. Pero kung amo niya nga highway na lang siya, no, going to south is normal ya ang lakat at sinisang trapiko subong hapon. Kagati, subong daw, dito ya sa may going west, east portion action dyan no sana gi ang kalangitan pero diriya north kag south kado grabe gid kadulom may bubunot ang kalangitan no subong hapon pagati sa mga estudyante na nagaamatamat naman ni pala uli subong hapon no diri sa bahin no sang going o kana sa sumag diri nga eskwelahan no ginuha na ang mga estudyante subong nga hapon kag ang mga sa Bureau of Fire Protection man action dyan sa downtown area kag diri man na pahanukoy daga OLP ni sila ko nagalawag bala sang reminders ni action dyan no regarding sa fire safety ma'am so subong hapon namula na ang aton subong tiyempo maulanon agid at katama action dyan pero malinong kag matawhay maning kag nakaluyan wala sa mga dalagkuan gid nga insidente nga nagluntad ya diri sa may syudad sa Bacolod at kaluyan man ang inyong mga jeep gid action dyan ang modernized jeep ni Malano ang sa rota sa misang Alihis naga-parking sila dito sa may atubang gid mismo sang Gaisano main gid wala action dyan no kon city dira sila naga-parking wala sila naga-impon sa may parkingan gid mismo ya sang rota nga Alihis Central Market so party subong ang aton nga sitwasyon in general no matawhay ang syudad sang Bacolod sa aton mga tagpalamati mga ka-aksyon maayong hapon sa aton tanan maghalong gid kita observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo unat sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time las 5 DC 8 na. Action John Diaz, balita na patas. Maayong hapon dira kay kay Sir Jose Mongcal Torilla. Good afternoon kay Ma'am Jinky Dialagdon. Kay Ma'am Leonisa Elban Buena. Good afternoon man sa may Barangay 35. Sa may Purok May Ilogyon ko noon. Naga-monitor sila upod gate. Kay Ma'am Elizabeth Alcon Edith Calves. No? Good afternoon dira sa inyo. Muman kay Ma'am Ana Sinoro. Maayong hapon mga kaakson. Good afternoon man kay Allen Mar Linco. Araman si Ma'am Annabel Antolo mayang hapon kay Sir Ray Flores Baryoga. Sige mga kaakson, diri kita sa ton subong feature subong hapon.
Sa Setyembre 7, 2022 mga kaaksyon, isa ka concerned citizen ang nagpalayag nga may isabla ka ido nga nabungguan sang isa ka motorsiklo diri man sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ginsundan sa ni sa iba pila pagid ka mga report nga kung sariin may mga luntad man nga may insidente o kung aksidente nga naipit ang mga ido mga kaaksyon kag ang masubo ini nagresulta sa ilaman nga kamatayon. Sa isa ka Facebook post, ginpahayag ni Liebel Guadalupe nga nabungguan ang ido sa tubang mismo sang ilang balay na paralyze ini apang ti buhi. Nagpabutsag man diri ang concerned citizen nga kung hindi ini no pagkuhaon sa nagapanag-iya, plano niya ini mga kaakson nga i-adapt ang ido. Sa sudad sang Baguio, ginmando na ni Mayor Benjamin Magalyong ang hugot nga implementasyon sang Animal Welfare Act of 1998 o kunamuning lahi nga naghatag proteksyon sa mga kasapatan. Ini kasunod mga kaakson sa report nga may duha ka kaso na sang pagpatay kapag ihaw sang ido sa sudad mismo sang Baguio. Ang Philippine Animal Society Welfare amo ang nagakampanya man sa karon nga mabuligan pagid ang publiko nga maedukar sa husto nga pag-atipan sang mga kasapatan. Diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod, may organisasyon man nga padayon nga nagkakampanya sa responsable nga pagtatap o kon pag-atipan sang mga ido. Amo ni mga kaakson ang BAC Project. Sining nga hapon ni balo naton abi ang ini nga proyekto mga kaakson kag ang ila panawagan sa publiko. Kaupod naton sining hapon si Trisha Shane Cabanillas ang member advocate sang BAC Project. Shane, good afternoon. Live ikaw diri sa Action Radio pod mo si Action John Diaz. Hello Shane, good afternoon. Good afternoon, Action John. Bakianan ka ba? Yes, good afternoon. Thank you Gino sa imong nga time diri sa Action Radio. Basically, ang concern naton is about sa welfare sa mga kasapatan, ilabi na sa mga ido. Can you please tell us, diri sa Bacolod City kag Negros Occidental, may arab lagyapon mga report sa mga ginatuwag naton nga animal cruelty o kung may ara kada ano ang datos subong man kag ang status sa diri sa aton lugar? Bakit ganda mo, good Japon sa mga ginareport, hindi lang sa aming page, kundi sa ibang pagod na mga organizations na gahatag sa advokasya para sa mayo nga pagtatap sa mga kasupatan dito sa Negros. Usually, ang ila ginahambal is owner neglect. So, gasugod good sa mga owners na una-una nagwa sang ido, nagwa sang koren, nagwa sang kasapatan, tapos ang huli na-realize nila na hindi fit sa ilang pagtatap sang mga kasapatan na ini, kagkakalid na sa neglect. So, ang nangyayad na ara, so report sa amon sa isa ka sa division, kung diin daw ginapapadakot na lang nila sa pound ang mga ido. Kaya daw hindi nila maharapalan. Pag ang subo dira kay sa pound, although may ara kita facilitate dito, subo bigla nga dira na lang makadto ang kabuhi sa atin sa sapatan. Kaya ang ginanglan nila is ang pag-share sa ila ang mga tao nga makabuhi sila, makapalangga sila. Pag magsiring naman sa datos sa status ang ini nga mga aligasyon sa ganiban na lumakos na ginaamat-amat din sa mga organizations, although right now hindi gusto sila nakusog ang pagbato ay for in every 10 stray dogs. Okay. That's just one rescue, balahaw. And hindi gusto sila nga makatuan din naman ang parang nag-isip ng land. Pero ang efforts namin sini, especially sa BAC Project, ginasrin namin ang tanong na report sa Kinsin o dira ang pinaka-agent ang mga siyang ginauna katuan tapos si South Balade downward once na madras na naman ang pinaka-grade na jacket yun ang langgalid na kasapatan din kami sa next naman na agent and then next and ang pagsabi ko is ang sabasor ang ibang mga organization ang manila nga gina-implementa. Okay. Ang sunod na din nga question, nga ayahan. No, nga ayahan nagakatabo ni ang hindi maayo nga pagtratar bala sa mga ido o kung ang pag-atipan hindi mahayo sa mga owner o kung ang pagkabig nila mismo sa mga ginabantayan o kung sa mga kasapatan nga ara dala sa ila siya. Well, action dyan, duwa na baka factors ang ginatulot namin. Ang first is, nang parito sa nga kang ginagambay na mga owners na manamian kung sapat kung tutoy pa lang, kung gamay pa lang ako rin, or babies pa lang sila. Pero sa uli nalila sila nga mas damo. Sila priorities iban, ay sa dagat, sila focus ang mga bata sila, tapos alisid sa kasapatan. So maano nila nga, ay hindi galit kaya na atipan ng ito, or ang korin.
Mayara man nga tungod sa mistreatment man siyang pagpalako sa sapat, dadako nga pintas ang sapat, mga gapangagat, mga ibang hindi makontrol. So, na, dahil dakapo nila nga, since hindi nila makontrol ang sapat, hindi nila nila pag-alagaan. Sadlo ara man nga sadlo, sa tamaran yung bigla sa mga tao sa pag-tatap sang ini nga mga kasapatan, sa kulang sa effort. Okay. Ay, ito naman is, ang mga diretsyo, wala nga gaka-straight. So, may ara ka sapat sa mga gintabayan, tapos tungod kay wala sa nakapon, magbata ini sa lansangan ka gadugang ang population sa street, sa hindi ka man ginahambara, sundan nga tanang nga tao na namian sa sapat mo. So, ang neglect, dahalin man sa diretsyo sa mga street sa sundan. Okay. So kung amo ning kakatabo sa ilang ulihin na nila na realize nga do hindi gid sila gari amo na sa pagtatap sa nga kasapatan, anong inyo gina-advise sa publiko? Anong advice ninyo sa ila, Shane? Actually, ang ganda mo, kami advice nga ginadala sa among mission and vision sa Back Project PH. So, ang first diba is ang para sa street. So, ang ginapakilabigid naman na mag-foster or mag-adapt sa mga kasapatan, wala ko naman sa pagtalangga ang mga tao, kay kita nga dahil ginapili ang may mga breed, ang halin sa shop. So, ang among din nga advocacy, ang isa namin sa advocacy is adapt and shop, diba? So, damo-damo, nga daan first system or ara nga daan ng mga kasapatan na sinalang sang bulig pa. Di tayo lang mapagpalangga sa ila, ma-okay na sila. So, ang isa pa din naman is ang pag-edukar sang kadamaan, sang kung ano ang sinanglan sang attentat. So, damo, dalang pagpati nila nga pakaunan ng ang sapat o tagaan ng tubig, bitang ng sakilid, okay na, mara kay ba nga ginahigot lang nila, ginaserve as guardia sa ilabalay. So, ginatry na namin dismantle sa quick na mga orientations every time ma-free kami na kapon, or di sa short conversations, kung may malabyan, kami din ng mga sapat, pag may tagiya nga na-identify, dinapakadyo namin ang edukasyon na sinanglan nila sa ila. Pag naalaman nga positive response, mayroon man iban nga kung baga pessimistic balahaw o dahil nahikay pa sa ila and abilities na mag-tatap sa mga kasapatan. So, ginatry din naman sila educate. Tapos, ang namansin ko pag nakapon, isama na naman sa pinakagusto dito sa syudad, sa Bacolod, sa Bilog na Negros, kung doon ka puno ng mga kasapatan. Kaya, mas sinanglan pa na daan buligan ang mga ari na din na na kasapatan sa kalibutan. Okay. Mas nami bigla kung nakapula sila kay dalasan manisang sa kanto, dalasan sa paglagaw, kag pagkadila sa aton ng mga alaga, kagabulig na nga hindi na sila mag-spread pa sa population para mag-create sa masamot pang problema. Sa ang pinakalas naman is general ang bigla nga mga buhay ang kasapatan nga wala sang pag-antos, wala sang pagabudlaw, pagtuno sang pagpalangga. On your rough estimate, kamo sa Back Project, pila subong ka mga ido ang inyo nga ginatatap? Rough estimate wala ako dyan, 200 plus. Bayan nga ang ara pa sa gat sa bunga gina-rescue. Ara kami kaming isalid sa mabiniligon na gat which is one na tayo ngayon, Bacolod. Okay. Kasi na sila sa Lapis is, and sila po ang gabulig sa amon sa pagtatap sa mga mag-ulang rescue kung sinanglan din pa ayun before i-undergo sa adoption. Tapos mayara man kami ginabuligan sa pound ng mga dogs. Lapit na to sila subong ng 100 kabilog ang ara sa pound. Ang mayara man iba nga ginasoster ang iba naman na volunteers. Pag mayara man nga ara subong sa channel naman sa Granada nga mga kuring. Damo naga-question sa iban, especially sa mga advocate kaangay sa inyo. Pero pamangkot, pero Shane, ano ang rason? Why you are strongly advocating for animal welfare? Simple lang na dapat dyan. Ang atin yung mga kasapatan, wala sila chance nga magambay sa ilang mga sinanglan. Wala sila din tagaan sa abilidad na magreklamo sa ila kaugalingan. Wala sila din tagaan chance nga ng tagaan sila sa ila own goal. So, kita nga may privilege, kita nga may tempo, kita nga may mga resources, kita dapat ang mag-iyo sa ila. Kaya ang mga domesticated animals, sa atin nila dependent mo sila sa atin pag gamay lang nila pagbalik sa atin environment man. So sila, they are also members of our ecosystem, of our environment. And if we need to give justice to the climate, we also need to give justice to its animals. Kaya sila niyang isa sa mga pinakadako na factors sa nga functioning sa ating ecosystem.
Kag kinanglan talang gud sila tagaan sa pagpalangga kag sample na kinanglan nila by fostering, giving, or letting adopters, responsible adopters, adopt them. Kag of course, pag-advocate sa mga tao na gusto nga magka-alaga sa ulihi, kag sa mga tao nga may alaga na pero hindi pasakto ang pag-alaga nila sa kasapatan. Subot silingon Shane as nasubong sige gyapon pag-rescue kag open sa adoption ang BAC project. Currently, ang amin na ginapa-open na adoption is for those na ginafoster sa individual volunteers na mamasin dyan. Kaya sa nanligad may ongoing kami na adoption drive sa City Town kung hindi na kinahanglan. Hindi na ipagaon na ang mga ido ay hindi healthy ang environment na ala sila sa isa ka-enclosed na space. So right now, din put on hold na kaya may mga balatian, nagalapta dito nga din-action na naman subong. So, gasigi kami isang pag-rescue sa mga gasinahanglan, even if daw kabudlay sa budget subong, kag sa plastada sa ekonomiya. Pero dinatingahaan, din namon Japon na mabuligan ang sinanglan buligan. Pero ang BAC project is a non-profit organization, di ba la? Yes, Akinjan. At least this is just all for advocacies and all of you are volunteer advocates. Anong aton nga luyag ipalapot Shane sa publiko, ilabi na sa mga pet owners kag sa gusto pagid magsagod sang kasapatan? Sa tanan nyo tagatag kalamati, ng ginapangabaylan namon nga hinuunod ang tanan nga pwede nyo mahimo. Hindi lang para sa inyo nga mga pet, hindi para sa tanan nga masaktingan nyo nga mga kasapatan sa dalan. Kaya kita gud ni ang may chance nga magbulig sa ila kay maghatag sa kinahanglan nila bisan gamay lang nga pagkaon din ay bitan sa inyo balay para makakaon ang space kag sabay pa nga ipakapon sa mga wala pa nakapakapon sabay pa nga ipakapon ninyo ang inyong mga pets sa damo-damo sa benefit kag pwede mo na message amon kung may mga kinahanglan sa mo mga questions na kinahanglan sabton. Kag overall ako dyan ang amon yung gud na pangabay sa publiko na hindi gud nila pagpabayaan ang aton nga kasapatan. Okay, thank you so much Tricia Shane Cabanillas, advocate member sang BAC project. Good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Kaangay mga kaakson sa pila ka mga bantog nga artista nga ato nakitaan nga nagasuporta gid. Labi na sining advokasya mga kaakson aton simple lang man ang aton nga panawagan sa publiko no. Una gid dapat nato natipanon sa husto ang mga kasapatan. Kag kabigon nga daw kaangay nga miyembro sila sa aton nga pamilya. Tapos sa pagkabigman sa mga ido kay giban pagid lang ang mga sahi isang sapat dapat maayo kag nasanto sa kuno nakabutang sa mga layi kag mga pagsulundan. Ikatatlo, dapat naton na respeto ang mga kasapatan kaangay man sa pagrespeto naton sa aton kaugalingon kag sa aton man nga isig kataho. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Aksyon Radio. Aksyon Radio Provinciano, time na 5:32 na. Magkabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming So entries. much good sa aton nga tanan nga mga online viewers nga nagahulata. Good afternoon kay Arlene Anerdes. Good afternoon Action John mayong hapon. Ara sila kro sa may upod dira kay Amalia Hirisanya. Kay Sir Bobby Munoz. Oy tudo na kun ulan dikto sa may Sudaad sang Talisay. Raffles Jade, good afternoon. Si Rhea May Ladio mayong hapon dira maulanon nga hapon sa inyo tanan. Si Ma'am Homa Lumina is also listening and watching sa ating Facebook Live. Sir Melvin Finafiel, good afternoon. Araman si Ma'am Christine Vinyes Villalobos, good afternoon. Si Angela Gayondato Castillo, good afternoon. Si Sir Ray Flores Baryoga, nag-monitor man no, sa aton nga pagpangalagad sa may barangay Estefania. Ang bala, wala pa sila kunong sweldo. Delayed, sir. Delayed ang sweldo. Hi.
Si Ma'am Annabel Antolo, nag-greet na si Allen Marlinco, good afternoon. Sa tanan nga reporters ng ARB, good afternoon. Kuno hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Si Ma'am Leonisa Elban Buena, no, sa Barangay 35 sa may Purok Maghilogyon, good afternoon. Kay Bessie Evet Calves. La, kita da. Aba, sana all. Ma'am Jinky Dialagdon, good afternoon dira. Kay Sir Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Star Mayo, kay Doc Matt Mayo, kay Sir Noel Amar, kay Ma'am Alma Oligon, sa tanan nga family members dira, no? Ni Ma'am Jinky Dialagdon sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto from Arizona, USA. Araman, si Sir Jose Mongcal Torilla, nga naga-monitor gid mga usa kuno bulig. Okay, I'll just try my best gid, ma'am, no? Sa San Dionisio da sila biting kag tuto ambal ni Ma'am Annabel Antolo, Joy Ann Ogdamin, good afternoon Akson John, maayong hapon man. Si Ma'am Novi Magapan, maayong hapon. Si Ma'am Bebe Gregorio Yulo, Ma'am Bebe Gregorio Yulo, good afternoon. Matawagan mo ako diri ko na lang madital sa okay. Si Sir Manjo Arnejo, good afternoon. Si Ma'am Rosal Elizalde sa radyo nagapamati gid sila kuno. Si Ma'am Ana Sinoro, good afternoon man. Ipakanon Manila Balahaw tani kami wala ido kami nagapakaon kay ari datubang sa gate. Sige aga pagalimpyo kami sang higko halos adlaw-adlaw gani man, ma'am. No mo na dapat sa nagatatap sa ido kabalo kay gid mag tatap gid. Okay? Thank you so much. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk
in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal simpul ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz kag sa tanan.
Aksyon Radio Province Standard Time na 5:44 na. I-check na nato ng mga balita nga natipon sa ato mga Aksyon Unit Reporters. Una nato na balita gikan naman sa Bacolod City Government Center. Ang report ni Aksyon Art Tayhupon. Kaya Memorandum of Understanding on MOU para sa consultancy agreements ang tatlo kapisyales ng gobyerno probensyal. Liwat nga gasumiter ni Mayor Albi Benitez sa Sangguniang Panglungsod. I-check naton be ano ni ang matabo sa diri mga kaaksyon. Liwat nga ginabalik dito si SP. May mga kinanglanon pa bilang iripaso diri o kung iliwaton o kung may dapat i-improve mga kaaksyon. May mga provisions bala nga kinanglanon pagid nga i-develop or improve. I-check na nato na kay si Action Art Tayhupon na nakatutok kaina sa Bacolod City Government Center kalakip na ang iya dikto nga pagwitness pagsaksi sa mga matahom nga dilag nga wala gid nagalin ang iya nga mata. Kay gusto gid makilalan kag may tsurahan ining mga kandidata sa Mascara Festival 2022. Action Radio City Hall Report. Sa detalye niyo po natin si Action Art Tayhupon. Action Art, mayong hapon. Amo na ganing ako na po yung magsagod sa kasapatan ginaalagaan ko din. Oo, ginapakaon mo gid gani asang yellow corn. Ginahulid ko gid bala parang hindi siya manugid mo. Nga? Nga ginapabayaan ko eh. Oo, dapat mo na kita mo ga bakal kagidigto sa may maaos ng mais ho. Bakla ko Sana Dason kondo gareklamo pa si kulapusan da kung gareklamo pa ang mais tanok ka na lang. Sama na. Isa pa na, no? Siligo ko magsala-sala ka mo gani panglundan ta mo kapayas guys. Pwede na ang pispis lundan kapayas. Nag-order ka ni si Action Nani si una di sa lain patublang ng mga kuan ni Mrs. di sa staff ya de. Oo. Dinodira niya ni Action Nani sang duwa ka pinirito nga lovebird. Yung trauma tong helper ni Mrs. Tapos niya si kita ya sila niya pila ko ang duwa ka pinirito. Madisgrasya na yan kung ginaprito yung lovebirds ya. Oo, otoy lang yung sabi ko kasi nakahalik siya pag yun. Nakadalasa pa sa iya. Anyway, ang balita sa Bacolod City Hall, kundi nagligat to action dyan, may 4 ka mga opisyales, 3 diri ang halin sa provincial capital employees. Kag may isang halin sang una sa PhilHealth, nga ti amo ni sila ang luyag sa city. Actually, ginukuha na ni sila bilang mga consultant sa Bacolod City in the different nga mga department abi kag concern. Pero nagligan nga sesyon kundi 3 lang to ang isa lang ako. Amo ini si Attorney Boliero and the rest waay ina makuhan sa sangguniang panlunsod. So bangod sini kaina kadungan sang signing sa mga naman na party sa budget. Ginpalayag ni Mayor Albi Benitez nga liwat kay ni nga igasabit sa sangguniang panlunsod agud na maktuhan. Kay nabilin diri amo ni Sanday Attorney Refrando Diaz kag ang duha pa ka mga opisyal dira sa provincial capital nga sa manumduman ti sini ni Mayor Albi since nga nag-start ang iya sini nga administration ara na gid man sila nagabulig amo na gani sila nga ang cooperation sa province upod na diri sa siyudad sa Bacolod ever since nga nag-start for more than 2 months ang iya administration ara na na-action dyan. Okay. So nagalaom siya nga sa liwat nga pag-submit para sa pag-akto sa konseho. Kuan siya pati kag komportable iya ang alkalde nga pagapaboran ini kagaktuhan na sa konseho ang paghimo sa agreement nga mangin ini sila mangin consultant sa iya administration. Pero Action Art wala na hindi na yan conflict of interest. Kay tiara ka sa province, ari ka man din sa city consultant ka diri, but separate nga unit saya. Why man na kay actually daw pro bono man ikan daw way labot sila. Actually why gid sila sang significant pa lang nga opposition. Daw yatan da kundi kinanglanon nang ila advice, a sort of advisory sila Action dyan mo. Na kung kinanglanon ang ila sa personal nga mga opinion, ang ila sa ma-share kag mga inputs, amo na nga konsultahon sila.
Okay. Pero why sila sa specific na posisyon sa City Government of Bacolod kay may mga trabaho man sila dito sa province siling ni Mayor Alvin. Gani. Sila nga hindi mo ni sila ito maawat kay ang ila obra, of course, unahon din nila. Pero in terms sa mga advisory kag mga panugdaon dila, kinanglan sa city man ang ila sila na mga inputs kag guidance. Kung baga action art do wala gid in terms be for example policy making, do wala ya labot sa policy making. Wala sila. Pero ano nga degree nga ang ila advice could be applied sa LGU sa Bacolod? So bali ang ila opinion kag ila mga advice yatang lang kami yung Aldi, it depends sa paano naman niya sa subong administration kung ano ang ila pagbaton sila. It doesn't follow kung amo na yung ang ila sila advice. Amo na nagilayon ang manin tindog man sang alkalde kag subong administration. Gani. Pero sa bagay ina nga pagpalabi na sa SP formalization naman lang na. Correct. Kaya bisan wala mo na pwede ka lang ka pangayo advice ya. Kaya bisan wala amo sina, pwede ka pang advice. Tikon ang akon nga punton man action art kung i-legalize mong process nga may advice nga kangay sinabi, di ba si may mag-ibwal na nga mga Bacolod nga. Hindi ang iya lang ganing ngambal yan ni Mayor Albi, imuan na lang sa do amo na blang aktuan sa SP. Kaya sila niya kasi matingala pag itang Bacolod nga kung kaisa nagalagaw sila sa City Hall. Oo, it will take time mong, example, kung government employee ka, ara ka sa Capitol, you are required to stay there from morning until 5:30. Kung temprano ka ron, ara ka sa City Hall, pero may gano kada, doon mo na bing magwa. Na hindi kag isa kundi halimbawa may magkatto sila makita nila siling presensya kundi siling ni Mayor di ba may ma-question pang-aaray na di sila yado ka sa taga-Capitol man ni sila. Di ko magamon action art example be kung amo ng konsepto nga may makadto sila sa NGC hindi nila ma-perform ang 8 hours of duty sa Capitol. Bali kuan na galing kay case-to-case basis mo. Oo, ganito mo na ganito ang case-to-case basis pero hopefully nga ma-instill lang sa pamansaron sa publiko nga do wala bala conflict sa trabaho. Correct. Kahit yung matabo, subong gani, mag-isan private organization, Zoom naman lang mo. Gani. Hindi naman kinanglanon. Hindi kung pwede malang na iya by phone or anong communication, kung kinanglanon din ang ila siling nga mga advisors on dyan. Yari ang parayag ni Mayor Aldi Benitez. I'm resubmitting the proposal for the 3 employees to the consultant. With the concurrence ready with the governor, I'm going to resubmit the proposal for the consultancy of the 3 provincial employees. Amo na, sa isa pang issue, kundi nagligat to, nagambal si Councilor Al Victor, na party naman niya pala sa mutual agreement o kung ining daw memorandum over bilateral agreement ngati ang province kag ang Negros Occidental in terms of cooperational support dapat daw bubutang ang isang formal yang daw may ara isla sang kuani sang pirmahan dira o kun himuan gid sang agreement siling ni Mayor Alvin din na kay siling niya nga amon relasyon ni Gov Lacson beyond niya sa pagbutang lang sa papel o kung sa isang agreement at sundyan mo from the very start ang among cooperation kag trust sa isang isa kaming kasugtan Manila nga sila nga why no need na mag-obra pa sa ginatawag naton nga agreement kay well supported sa province whatever nga mga programs man sang Bacolod City. Pamati ko na lang karon ang tingog ni Mayor Albi regarding sinikad sila pag ika ma-update gikan sa Bacolod City Hall. Para sa Action Reports, afternoon edition, Action at tayo kupon ko na sa balita o na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Radio. Salamat gid kay Action Art sa ihupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Magabalik kita pagkarapos gid lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Mang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong to atugan ko balala. Di silinggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya sabihin ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabog sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sang Diyos ang na may hapon man kay Mayma Espida sa May Libertad Public Market. Si Athea Kim Iriman ara man naga-monitor. Ara man si Ma'am Diding Haloamiento, si Josh si Via Jonathan, si Isabel de Rosa naga-monitor man sa ating pagpangalagad. Subong man kay Rochelle Fulgencio Susana. Mayang hapon. Happy birthday gali kay Dr. Kisea Rosales, ang administrative head sang Valia Car Transit Incorporated Iloilo branch. Thank you, Gid, kag belated happy birthday na ni Guru ay. Ito month long ang celebration ni ng Kisaya, how? Magito kay inasang katakanta ni Ma'am Jade Sibalios.
balita ko gikon palo si Jane Magritte. Happy birthday na kinang Kisaya no sang Valaca Transit Incorporated. Akso Radio Philippine Standard Time na 5:59 na. Inyo mga ka-aksyon na batian kabugusan nga pagpangalagad sa aton na palatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Setyembre 15, 2022. Salamat gid sa aton naman nga patulwan Brabado Patrol Aksyon Zil Minardo. Back to back na kay Aksyon Nino Bugina. Sining nga Webes nga edisyon po natin sa News Center sa Aksyon Dale Salazar. Dili naman sa Studio A Master Control sa aton technical side. Po natin sa Aksyon Henry Espolgar and Aksyon El Rey Dotilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar. Kakaroon sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Henevea. Sa kinaanda ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!